Yes, kay man ti may ara man iyang nga wala sila si balay, Oo. pero ginatagan man sila sa ano ni sang relocation site. So depende siguro na sa information nga ginbutan niya sa iyang application bubuan. Oo. So maybe pag amo sila nga why ka na gid gani balay, pwede ka gid siya attorney, I mean, you're entitled eh. Why ka balay mo? Example, kung presidente ka na sa Bacolod, Oo. diri ka na gid yan nagapuyo, Oo. diri ka nagabuto, tanan-tanan mo diri ka na gid. Meaning to say daw you are already a permanent resident sa Bacolod City. Oo. Kuan makaano na Apply. tungod ay wala ka sang ilistaran, pwede ka kaya ka-apply sa housing. Correct. 'Di So ba in lang? that particular case siguro, ang ako na assume nga tungod lagi limuli sila, so there is already a court order. Oo. Kaya ang tag-iya sang duta hindi man na makadimulis kung la court order. Mm. They cannot arbitrarily demolish siya sa mga balay unless they have already may court order kinabubuan. Mm. Mm. Okay, sige, no. So, So siguro ang pamangkot si mo base nga hindi na siya dependent sa amo nga kaso. oo. That's why nga ang dependent ang iya nga landlady amo na ginatag sa landlady ang award sa relocation site. Oo. So, speaking ni sa mga informal settler, again, attorney, kung nagatindog sila sa lugar nga hindi ila property, no? Para sa kasayuran man sang tanan, hindi gani ila ya duta. And then naga-star sila, let's say, abi maski 50 anyos, maski dira pa sila nangapo, or ang mga lolo nila dira pa. But hindi sila pwede ka demand attorney, no? If in case ginpahalin na sila. Hindi, hindi. Basta nga ang titulado sa ang tag-iya sang titulado nga duta mo na ya ang may diretso, may kinamatarong sa pag-istar pagbuyo paggamit nga duta. So bisan Mm. sin isa ka na ya kagatos ka tuig nga istarda kung hindi na ibuduta sa ang duta nga istaran mo titulado, Mm. pwede kay na iya mapahalin niya sa ano na kagwala ya obligasyon ang tag-iya sang duta magbayad sa imo sa pagpahalin sa imo. Oo. Kung naghahatag na iya sang allowance na kabubuton pero hindi na sa matter of right. Hindi mo kinamataro nga mag-demand sang relocation allowance sa tag-iya bubuan. Which means kung naghahatag siya sang ang tag-iya hindi mo siya mapuwersa nga tagan mo gid kami relocation site kay dugay na kami diri. Kay iban kalabanan attorney amo nang ginahambal mo. Again, i-remind ka nga ito mga kauturan, ang tag-iya sang duta wala niya obligasyon sa squatter nga magpangita sa relocation site. Kaya Mm. mag-provide sa relocation site iya ang local government unit. Ah. Either ang syudad ng Bacolod or ang banwa nga iya ginapuyan. Mm. Iyan obligasyon sang local government unit, sang syudad o kung sang banwa ang mag-provide sang relocation site sa ilang mga pumuloyo nga squatter sa Bumbuan. Mm. Tinatawag lang na informal settlers pero squatters man nagyapon in Mm. 80% sa Bumbuan. Mm. Gani man. So, and then amo nang pasalamatan abi kay ti kun informal settler amo na ang estado or ang local government unit somehow may obligasyon nga ang mga homeless, no, mga amo sina maakomodar sa relocation site. Amo na Bumbuan, actually, inang relocation site para ina sa tanan. Mm. Pero sila nga hindi kami pagatagan sang relocation site kay wala kami court order. Kay mambubuan ang ginanga ang may mga court order kay amo na sila mga priority kay meaning to say ginapahalin na gid na sila may court order na nga itimulis na sila. That's why nga hinatagaan sila ina priority. Hindi ita submit to say nga basi may mga misperception or misconception na kinanglan may court order kanay. Ina siya tungod kay may mga ginatagaan priority ang may mga court order tungod kay ipahalino na gid man sila otherwise kung di sila magalit i-demolish mo na sila gyapon bubuan. Oo, gani man. There is an urgency nga tagaan di sila relocation site kay mati palino na sila ang iba na dira bago lang nasunugan hindi na sila dira pagpatindugan liwat sang tagyasang duta sa balay nga ilang ginatilugan amo man na ginatagaan man na sa ato na syudad sa priority para nga may relocation site sila bubuan. Yes, that's right, attorney. So maybe attorney, sa aton yung mga kauturan kag sa aton yung mga kabombo, anong aton mensahe sa mga informal settlers or ginatawag naton yung mga naga-squat abi nga hindi man ila property,
Attorney Tanyada? Ang advice ko lang yata hindi na lang mga gintagaan na relocation site, hindi na nila pagpaligya iya sa mga mangarano, sa may mga kwarta ang ila darang nga duta, tanawa lang mga relocation site. Ang nagatindog na hindi niya balay, kundi mga negosyo na, mga building na nga dagko. So ang katuyuan sa gobyerno nga magatag sang ilistaran niya sa mga pigado na dula na. Kaya daw ginimo na yung negosyo iya sa mga kauturan natin bubuan. So ako nga advice ko ng tagaan ka mo relocation site, pag ngayo ka mo, pakitluoy ka mo sa gobyerno, yan nga tagaan ka mo, inyo man pangitpuslan na po yan ninyo, hindi niyo pagpaligya. Bubuan na muna nga daw, kuha na lang malan, daw routine na lang, daw cycle na lang, mga yuduta, mamarcha dadalan, mga yuduta, may duta na ibaligya naman. Balik naman, kag naman, mag-squat naman. So muna wala katapusan ng aton nga housing problem, tungod kayang mga ginatagaan naton, mga awardee, wala man nila ginaistaran dira. Ang sinong nag-istarta sa mga relocation site, bisan ka mo bumbuan, makita nyo ang nagatindog ng mga building, mga dagko. Hindi na nga balay nga kinatag sa mga awardee po po. Yes, okay. Anyway, with this, no, sa aton nga mga kabombo, Attorney Tanyada, thank you so much for your time. May ginhatag naman sa amon diri sa Bombo Radyo Bacolod. Thank you man bubuan kag sa aton tagpalamatay kay Mamontanyo, kay Mr. Figueroa, kag Mr. Bulgado nga pamatay mo sa aton mayong hapon. Ang inyo nga abogado sa kanya ng bubuan, let me remind also, nga dali na lang ang target na natin sa vaccination. Yes. So gina-encourage natin mga kauturan, papakuna na kita para balik na sa normal. Correct. Sa Manila, wala na to sila curfew. Oo. Lapit na lagi na so mandi kita kung may curfew pa ta. Oo. Makupirar kita bumbuan, no? Ang ako nila panawagan ito sa aton mga kauturan. Ang gobyerno ga paningwa na gidya, kita mo mayara na tag drive-thru nga bakuna. Yes. Tanan mga kabataan ta pwede na magpabakuna. Correct. 12 to 17. Ta para manormal na ta dire, kabudlay nga hindi normal na aton mga pagabuhay bumbuan. Correct. That's right, Attorney. Atong pagpangita sa ngobra, maapektuhan man gyapon. So sa atong tagpanamatay, madamo gyud nga salamat inyo tanan. Ang inyong abogado sa kahanginan, Attorney Marvin Tanyada nagasiling. Good afternoon and God bless. Basta Radio Bombo. Okay, sige, madamo gid nga salamat sa aton abogado sa kahanginan si Attorney Marvin Tanyada. Way ni kita mga kabere manibilin nga tiyempo. Standby na kamo sa pagpangalagad sang Dr. Bombo, mangikaw po ninyo si Bombo Yanizil Minato. Sa liwat, ini ang inyong alagad Bombo Ansindol Sorilia para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall, #1 sa Bacolod. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. #1 Basta Radio Bombo. Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang
pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangos sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agod nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobal kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man maggamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat o kon jackets. Likawan ang trangkaso o kon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas.
Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo maibuluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sinuman nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo, batok sa kay sinuman nga nagalapas sa mga provisyon sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi, kon sinuman nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provisyon sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ag ang mga silot sini, ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtub 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtub 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtub 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan o kun bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtub 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the
praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balo-bala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka Nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Fast Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Paradyo Bombo! Oras sa Bombo Radyo Bacolod Philippine Standard Time, 19 minutos ang nakalipas sa takna ng alas 3 sa hapon. Maayong hapon Pilipinas, maayong hapon Western Visayas, kasubong man sa probinsya sang Negros Occidental, kag syudad sang Bacolod. Yari na ang programa kada Domingo nga makabulig kag makasabat sang aton nga problema kag ginabatsyag tuhoy sa ikaayong lawas ang Dr. Bombo. Kag inisarang mabatian sa 630 kHz ang inyong nga mga radyo kag sa lilisuan sang inyong nga mga radyo kag kasubong man sa Facebook Live sa Facebook page sang Bombo Radyo Bacolod. Aton ginaabi-abi ang tanan nga tiga palamati kag tumalanaw sa sarang malabutan sang aton programa maayong hapon dira sa tanan nga nagapanglaba, nagapangapi kag nagaalibod man no nga may dalada sila ya sang ila nga mga radyo nga pwede mabitbit o kon sang ila nga mga cellphone nga gatutok sa Facebook Live kag kasubong man sa mga nagamaneho sa mga jeep na mga taxi kag mga tricycle driver dira. Maayong hapon sa aton nga tanan. Kamusta ang aton nga Domingo? Nakasimba na bala ang tanan, no? Dapat magsimba gid kita no kag magapangamuyo gid nga tani sa subong nga tiyempo no malampuasan na naton ini
ang aton ginaatubang nga pandemya. So sa subong mga kabombo, no, isa naman ka mapinuslanon nga tupiko ang aton na diskusyonan. Bago sina, no, may yara kitang kaayuhan anay ukon isa ka grasya mga kabombo. So mga kabombo and Castor Nation, inyo nasaksihan diri lamang sa Bombo Radio Philippines ang adlaw-adlaw nga cash siyahan. Araw-araw balde-baldeng papremyo na may cash siyahan pa. Sige-sige na ang pagpanghatag sa premyo sa 3 ka mga winners adlaw-adlaw o kon 15 ka mga winners kada semana. Kag sa sulod sang 6 ka oras ang papremyo ang nagahulat sa tanan nga maswerte nga mga magadaog. So ano pa ang inyo ginahulat? Entra na! So over 6 million o total prizes nationwide. No, may isa ka winners ang 1 million pesos cash para sa grand prize. Madayon na gid ang Pasko kag ang masunod, no, ika-74th nga Bombo Milyonaryo ang mahibaluan mismo sa adlaw sang Pasko sa December 25, 2021. So guaranteed na prizes sa 24K areas kung sa diin ang first prize amo ang 15,000 pesos. Second prize 10,000 pesos. And third prize is 5,000 pesos. Sa mga daily winners sa kada istasyon sang Bombo Radio and Star FM sa 3 ka mga daily winners o kana 15 winners kada semana nga may ara 1,150 in total prizes. So ang kada isa na may ara 500 cash kag 650 pesos gift pack ang ini nga mabaton kung sa diin Lunes at tubtob Biyernes ang promo na magadugay sa sulod sang 7 ka semana. So araw-araw may cash siyahan sa 1-2 Panalo Part 20 sang Bombo Radio Philippines. So mga kabombo, ano pang inyo nga ginahulat, no? Kung sa ari ang guidelines kung paano balaokon ang mechanics, no, para mag-intra ako na maghulog sang inyo nga mga entry. So agod makapasakop, magbakal sa mga required proofs of purchase sang aton nga mga promo sponsors sa mga supermarket, groceries kag sari-sari stores nga malapit sa inyo nga area. Nagsugo na ang promo sang November 1, 2021. Sa inyo puti nga sobre, isulat ang mga masunod nga impormasyon. Ano ini nga mga impormasyon? So mga kabombo, una-una gid ang inyo sini nga pangalan, no? Ang pangalan, address, inyo nga pirma, contact number kag ang proof of purchase, week number, title sang promo kung sa din amo ini ang 1-2 Panalo Part 20 year 2021. So, ang title sang promo kag ngalan sang Bombo Radio ko na Star FM station sa inyo nga lugar. So, pihuon gen nga nakasirado inisang maayo ang mga envelopes kay base ang inyo da nga proof of purchase magkalahulog, no? Agod hindi madula o kon mahulog ang mga proofs of purchases ngayara o kon na proofs of purchase ngayara sa sulod sini adlaw-adlaw may chance gid kamo nga magdaog sa mga dalagko nga papremyo Lunes at tubtob Biyernes. So ihulog ang inyong mga entries sa mga drop boxes sang Bombo Radio kag Star FM stations nga malapit sa inyong nga lugar, kagabantayan kag pamatian sa mga programa sang Bombo Radio kag Star FM stations ang paglawag sa mga special designated drop boxes nga malapit sa inyong nga puluyan. So ang humalin Lunes at tubtob Biyernes dapat nakatutok sa pagpamati sa inyo mga radyo sa Bombo Radio at Star FM. Bangod ang mahimo nga mabunutan ang inyo entry sa 3 ka mga daily winners para sa instant cash kag gift pack worth 1,150. So liwat na sulitan ta ang isa ka persona nga madaog o ko na mabunutan, mayara pagabatunon nga 500 pesos cash kag 650 pesos nga balor sang gift pack. So 3 ka mga magdaog adlaw-adlaw, humalin Lunes at tubtob Biyernes. 15 ka mga winners kada semana sa sulod sang 7 ka semana. Ang premyo ang nagahulat sa mga daily winners, kada winner hatagan ini sang 6 ka oras nga magpalugit, no, para mag-claim. So i-take note gan mga kabombo, 6 hours o kon 6 ka oras ang dapat lang kag i-claim ini ang cash kag gift pack prices pagkatapos nga ma-announce ang ilang nga mga pangalan o kon ang inyo nga mga pangalan
kung hindi makaabot ang winner sa natalana nga oras, liwat nga sa nga panibag-o nga winner. Tub-tub nga maklaim gid ang tanan nga mga natigana nga mga papremyo. So maghulog na sang inyo entries ka may chance nga mangin isa. Sa 3 ka mapalaron nga mga magadaog sa adlaw-adlaw magsugod ang paglawag sang mga nagsugod na no ang paglawag sinisang daily winner sang Lunes pa sa tong Nobyembre 1, 2021 mga kabombo. So padayon lang ang pagpamakal sa kagpagamit sa mga proof of purchase gikan sa mga masunod ang promo. Sponsors agad wala untat man ang inyo pagpasakop kada semana. So ano bala ang mga following o ang mga sari-sari nga mga proof of purchase nga dapat ninyo baklon para iniihulog na isulod sa sobre kag ihulog sa inyo nga mga drop boxes sa inyo nga dra nga mga lugar. So ang una ged amo ang Silver Swan sukang puti sarap asim. Silver Swan wow sarap all-in-one seasoning siguradong wow. So, ang ano pa, ang isa ka empty stand-up pouch kung label sang Silver Swan na vinegar plus 1 empty sachet sang Silver Swan wow sarap 8 grams o kung 4 grams equivalent na sa isa ka entry. So, ano pa gid ang iban nga mga proof of purchase? Parehas ang Orocan, maayos ang buhay mo. Sana all maayos ang buhay sa Orocan, maayos ang buhay mo. Isa ka sticker o kung coupon nga may nakapag-kit sa tanan nga Bombo Radio promo title. So, Rexona. Yos Rexona after every bath para hataw sa galaw. So, kisa may arasaton mga aslam no, o kana mga bad odors niya. So, magamit din sa Rexona after every bath para hataw sa galaw. Isa ka empty sachet sa Rexona Deo Lotion sa bisan ano lang nga variant. Isa ka empty regular sang Rexona o kung Junior Roll-On bisan ano lang man ini nga variant. So, Alfonso Brandy gets ang lasang hanap mo. Alfonso Brandy gets ang lasang hanap mo. Isa ka bottle cap sa bisan ano nga size sang light, platinum, zero or Solera Alfonso Brandy. So, amo na mga kabombo, no, ang mga proof of purchase. Amo na nga sa regional sponsor sa R. Florete Pawn Shop and Jewelry, your diamond and pearl house. So, isa ka coupon for every 100 purchase ng jewelry, watches, o relo, o konbisan, ano lang nga, pawned item, panyawan, seda panyawan, basta panyawan, manunggal. So, isa man ka empty blister sang blister pad o kon banigas sang panyawan, luyang dilaw plus mangosteen plus makabuhay food supplement capsule o kon panyawan banaba o kon garlic. Yes, banaba garlic o kun luyang dilaw kaga makabuhay food supplement capsule. So nagsugod na no sa nga Lunes ini nga promo o kana nga pa-premyo ang 1-2 panalo part 20 para sa pinakamasadya nga pamaskwa sa Madason nga Bombo Milyonaryo sa adlaw sang Pasko mismo sa Disyembre 25, 2021. So 6 million in total prizes nationwide. Araw-araw, balde-baldeng pa-premyo na, may cash siyahan pa. Good luck sa aton nga mga loyal entry senders and participants. So, amo ato mga kabombo, no, kung paano ini magpasakop sang 1-2 Panalo Part 20 Year 2021 promo. So, ano pang ginahulat nyo mga kabombo? Magbakal na sa nga ginpanglawag ta nga proof of purchase, kaga magdagdag na sang inyong nga entry sa diin, manda nga drop boxes, no, nga yara sa inyong nga lugar. So, magabalik kita no, sa aton siniyang tupiko nga pag-diskusyonan nga amo ang dengue fever awareness kung sa diin no, ano abala ang ginatawag sini nga dengue mga kabombo. So, ang dengue no, isa ini siya ka masakit kung sa diin na transmitted ini hahalin mismo sa lamok no. Ano ini nga species hindi lang sa basta lamok no. Ang species ini isang lamok no nga naga-transmit o kung nagadala sang masakit nga dengue fever amo ang Aedes aegypti o kana kilala man sa Aedes aegypti. No, ginatawag ini siya kag makita ini sa bilog nga kalibutan na mga kabombo. No, ang dengue fever isa ka mosquito-borne infection no nga naga-cause no o kung nagatuga sa nga severe flu-like symptoms no hindi lang basta-basta masakit o kung grabe gini niya nga masakit kung aton gani nga
mabatian no kalabanan gid kon according sa research no may mga simptoma ini ang dengue fever mga kabombo kung sa diin ang dengue no virus man siya gali o kon isa man ini siya ka virus nga grabe gid ang epekto sa mga taho mga kabombo no. Ang present status ini sa nga dengue diri sa Pilipinas no according sa research humalin 1 sa nga Enero to 3 sang Hulyo 2021 may ara total cases nga 32,555 dengue cases nga may ara 119 na nga nagkalamatay tungod sa dengue no which is 43% man nga ginubo no ay kung ikumparar naton sang 2020 sining cases no sang 2020 may ara na record nga cases 57,388 no cases reported sa same period amo nang 2020 nga cases sang 2021 may ara lang cases nga 32,555 so imagineon mo bala mag 32,555 no ka mga persona ang nagasuffer sini sa nga dengue nga ginatawag o na dengue cases so madamo lang gid sa nga aton nga mga kauturan sini kung sa diin nagakabat siya gid no sa nga grabe sini o na severe gid nga sakit amo ning ginatawag naton nga dengue kung sa diin sining 2021 lang halina January 1 to July 3 may ara nagkalamatay nga 119 kabilog o na ka persona mga kabombo. So ang risgo sini no ang risgo sa nga dengue fever infection sa Pilipinas o nationwide is typically nagataas ini o naga-occurred gid no luntad during May to November. However, ang risgo sa nga pinakamataas gid yara gid sa binulan sa nga November to February no along the eastern coast near the Philippine Sea. Kabalo ka mo mga kabombo no according sa research nga madako sini o na madamo nga suffer sa nga dengue fever ang ara sa tropical no o kon subtropical tropical to subtropical nga mga areas which is kita nabilong kita sa tropical area kay mayara kita nga wet and dry season no pwede di sa aton nga gaulan o kon nagainit no amo ginakalabanan that's why nga sang una no damo gidi o kon may ara dengue outbreak diri sa Pilipinas sa mga kabombo so no ang kinanglan ta gini sa nga self protection measures no kung sa diin mga kabombo dapat suksok kita sa nga long pants o kon mga long sleeve shirts bala kay ang mga lamok ne kalabanan gini sila nagapanago kung may mga nasupot kamo dira nga mga tubig no ilabi na gid sa mga guma na bala sang una ginatudlo sa nga Department of Health nga dapat ang mga naka-stock daw ko mga naimbak nyo na bala nga mga tubig sa likod kung sa mga drum nga dugay na gid kay pangitlog na ra ang mga lamok dapat ginaula siya or ginatinluan dira ang mga basura no himuson ginina kung ara sa likod ninyo balay kung may mga bodega kamo check yaron yo gid nga wala dira sang may mga tubig kay ang lamok dira gid kalabanan nagapangitlog sa mga tubig no mga kabombo. So halin sang una wala pagid sa nga antiviral treatment available ini ginatawag naton nga dengue fever. So mayo gani subong niya kay ang coronavirus no naka-invent na sila ako naka-experiment sinisang vaccine no. Damo na may ara na Pfizer, may AstraZeneca, may Moderna na may ara pa Sputnik na damo na nga nag-agi sa clinical trial. Samtang iniyang dengue no ang para sa dengue fever wala pagid sa antiviral treatment available so amo pa na subo hasta sumuno pila na ka years o ko nakatinuig nga ginahimo ko na gina-experiment kung ginatun-an ini ang dengue no ang dengue nga para maka-create sila sang inject o kon antiviral treatment pero hasta subong wala pagid. No, ang mga simptoma no nga kalakip o kuno kaupod sini no sa nga dengue fever amo ang severe abdominal pain no grabe nga pagpananakit sini sang imo nga sulok-sulok no pagapanuka ginalupot ikaw ginalos bowel movement ginakonvulsyon ng tamaan bala ka hilanat o kuna kataas-taas ng sa imo hilanat kasami gini sa mga kabataan no mga lapsa gani grabe nang ilang hilanat, mga 39 to 40 pataas na.
ginagaturong ni ang ilang nga mga mata o kan ang ilang kalimutaw kung kisaga kirig ni sila mo nang ginatawag ta nga convulsions, no? May mga bruising o kon mga pasa ikaw, may mga pasa o kon nagapanglagob ang imo nga mga lawas nga tingala ka na lang no? Amuin na ang mga sintoma kag uncontrolled bleeding, no? May mga ginadugo ang kasami gina o kon nakalabanan nga gasuffer sa nga dengue fever o kana dengue fever, no? Ang gadugo ini ang ilang mga ilong, no? Amo na kung gina ang ginhambal ta kagina nga ang dengue is transmitted by the mosquitoes Aedes aegypti, kaga ginatawag taman kon Aedes albopictus, no? Kung sa diin makita ini hindi lamang sa Pilipinas kundi na mangin sa bilog nga kalibutan mga kabombo. So around 2.5 billion o na 40% sa nga kalibutan ang sa population na sang kalibutan nga naga-star kung sa diin madako ang risk sa nga dengue transmission, no? Kalabanan pagid kung ikaw inyo nga balay bala mga siot sini kon mga damo tanom, no? May mga kahoy dira kalabanan kina naga-star ang mga lamok ang mga kabombo. So ang symptoms, no, usually nagabigin o kung nagasugod ini 4 to 7 days after ikaw nga makagat sang lamok, no, nga amo ni gani ang species niya Aedes aegypti. So hindi na yan sila nga pagkakagat sang imo lamok pagkahapon ginadengue ka na tayo, no? Ariya naga-occur pa siya, no? 4 to 7 days. Pareho man bala kung COVID ka ni arakis ang hindi ka dayon, no? Biska naga-positive ka na wala pa kaginhilanat o kung asymptomatic ka sa gihapon, kay ti ang symptoms mo ulihin na nag-occur kon pila pa kaadlaw o 3 to 4 days pa ini, no? Kaga typically last 3 to 10 days o kung nagadugay ini halin sa 3 tubtob pulo kaadlaw man gali ang imo ni nga suprer, no, sa nga dengue fever kung ikaw makagtan sini sang mayara, no, nga gakeri sa nga dengue viral disease mga kabombo. So ang madamo man isang paagi, no, o na para ma-prevent ini ang dengue fever, no. So kagina gani may ara pagid sang iban nga mga simptoma, no, according research nga amo ini ang pagtaas ang temperatura sang imo nga hilanat kung sa diin, no, nagadugay gid. Amo to kaginang balta nagadugay sang 3 to 10 days o kung naga-last for about a week ini according sa research, no. Ang imo nga pamatsyaga ni do ka-irritable ikaw o kon ka as unsettled, no, may ara man nga permi ka lang ginatuyo isa man ka simptomas sini sa nga dengue fever, no. May ara man nga permi ka lang nagahibi o kung grabe ang imo nga hibi nga wala ka kabalo kung ano ang imo sini nga ginabatsyag ang pagdugo sang imo nga mga gums kag sang imo nga ilong amo na kalabanan ta nga makita, no, ila binagid sa mga hospital nga nagadugo ini ang ila o kung mayara grabe nga pagdugo da sa imo nga baba, which is sabi mo halina na sa internal nimo kay gali ang mga gums mo amo nang grabe ang dugo kaga kasubong man ang imo nga ilong, no, bleeding from gums or nose kag nagagwa mani ang mga rashes, no, sa isa ka persona nga nagasuprer sa nga dengue fever mga kabombo kag kasubong kagina sa na-mention tano palanuka ini ang isa ka persona